nga alangon pa. Gina pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton santos nga misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton santos nga misa sa online sa Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang, antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Number 1! Paradyo Bombo! Patawar ako. Papagwala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pilasa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigug mga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagil silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalos sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong, masadya, masakit, kag makahalamot nga dulot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Love someone new someday. Someday. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron sa kasugpon sang kasaysayan ni Jamaica, nga iya man ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton panatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Kasubong sang ulan. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms, forget me. I
pwedeng masulat sa akon. Wala man sang return address? Wala nang. Ati buksi na lang para nga makita mo kag mahibalaan kung sinong nagpadala sina. Sige nang. Madali lang ha. Ari na nang. Hala nang. Uti, kay sino magalin? Kay Samuel nang. Ha? Kay Samuel? Madali lang nang ha. Kay basahon ko. Uti ano kuno? Ato siya kuno sa Cebu nang. Uti, nga wala gid siya makasulat sa imo haw. Suno sa iya, madamo pa kuno siya sang ginaasikaso. Pero subong ko no, daw nagtulutawhay na. Gani nga nagpabatsyag na siya sa akon. Kag maayo kunong kahimtangan niya didto nang. Maayo ang kahimtangan? Do ano gid kaayo? Nakahibalo ako nang nga sobra pa sa aton ginalauman. Kay ari diri sa PS niya. Pila ka adlaw kuno sugod subong. May maabot kuno nga dako nga kwarta sa akon nang. Kagatagan ko kuno ikaw para sa imo problema sa pinansyal. Wow! Ano? Ang buot silingon? Big time na siya subong? Pero anay ka bala? Anay ka? Ano gid balang obra niya didto? Wala man niya na hinambit nang. Basta ang siling niya, maayo kunong kita niya. Kag palangga siya kuno sang boss niya nang. Pesos, Mike? Oo nang. Kag ihatag ko kuno sa imo ang katunga sini. Madali lang gidang ha. Nan, ara. Hala. Bro, kadako si ni Mike. 5,000 ina nang. Okay lang pala ina nang. Para ina sa inyo tanan nang. Ining 5,000 nga nabilin sa akon man ini. Kag nakahibalo ka bala nang? Kung para sa ano ini? Para sa ano? Ipamakal ko kuno sa mga bayo ko nang. Kag sapatos. Kag kung ano pa nga gustuhan ko. Dason, ginapauntat na niya ako sa pag-obra sa ukay-ukay nang. Kag sustentuhan ka lang niya? Daw hindi naman manami pamatian, Mike. Hambala na lang siya, nga ipakasal ka lang niya. Kung pakaslan ka gid man niya Si Manang bala mo. Paano ko inamhambal sa iya man? Kay wala gani sang return address ang sulat niya. Ano bala ang natabo? Nga adaw ginapahawat-hawat ka pa niya? Hindi ko masabat ang pamangkot mo nga ina nang. Hindi gid. Nakabato naman ako sang sulat. Pila ka bisis na nga nagsulat si Samuel sa akon. Kag masako man ang padala niya sang kwarta. Apang hindi ko man siya mapasalamatan. Kay tubtob subong. Wala gid siya nagpahibalo sang kahimtangan niya. Ginpalibog pa sang lalaki nga ini ang ulo ko.
Nagasagad pa kamo sa baton sa kwarta nga halin kay Samuel. Nga wala gani ka mo makibalo kung sa diin maghalin ang mga kwarta. Paano ko naghalin nila sa malain? Kundi pati ka mo maumid pa. Alan? Ikaw bala? Kay kugid sang pensar mo. Nagabulig na gani ang tao sa aton. Ginadudahan mo pa sang malain. Hindi mo magkuha sa akon magduwa-duwa, Jenny. Nakaiba naman kita kung ano lang si Samuel. Magluwas nga wala sa mataan si tinunan. Medyo tamaran pa. Gani paano siya nakaangkon sa madamong kwarta? Kung ginaswerte ang isa katawo, hindi question kung ano siya kapisan. Kag kung ano kataas ang tinunan niya. Kay kung amo lang inang basihan mo, kundi hindi tanang nga mapisan, mamanggaranon. Kag wala sang pigado nga edukado nga tao diri sa kalibutan. Pareho sa imo, hindi bala? Tama sa imo kapisan. Apang nga atob-tob subong, amo gihapon sining aton sitwasyon. Bah, wala siya nagsabat. Nagpalayo siya. Nang, daw na akig sinungalan. Ay, pabay siya. Tama ka sensitibo. Nga matuod man. Kung hindi patungod sa kwarta nga ginpadala ni Samuel, tubtob subong. Lubong gihapon kami sa utang. Apang subong, sa kaluoy sang Diyos, makaginhawa na ako. Hoy, hindi ako pagkadlawi ha. Kay matuod man ang ginambal ko, Mike. Amo gani nga nagapasalamat ako sa mahal nga Diyos eh. Kay ginhatagan niya ako sang utod nga kasubong mo. Kung mga iban lang siguro, hindi gid ako makatilaw bisan pila lang. Hindi gid ako makatilaw sang swerte nga nagaabot sa imo. Mabatas ko bala ikaw, Nang? Ikaw, kag ang mga hinablos ko, amo ang pamilya ko, Nang. Ang mahiyo pa, Nang, ilisi sila. Kay magwa kita. Sagwa kita makaon ah. Uy, matuod? Oo, naghani. Salamat gid ha. Sigurado nga malipay gid ang duwa ka bata. Masulod nga restaurant, Mike? Oo, Nang. Uy, si Dilmo man ina nang ho? Ha? Dilmo! Mike? Sa diin ka makadto man? Sa inyo kung tani ako makadto. Ha? Nga aman. Kuha na, be. Birthday ko subong. Kaya gusto ko kung tani ka mo nga imbitahon. Pero, daw naulihin naman ako. Ano ka bala? Timing gid ganing pagitaay nato, no? Kay manugsulod pa lang kami sa restaurant nga ina. Matuod? Oo. Sige na dali na. Diri na lang kita masaulog sang birthday mo. Ate, sige! Nalipay gid siya. Sugiran ko na lang siya dayon nga nagpadala si Samuel sa akon sang kwarta kag sulat.
Pamatuod lang ina, nga bisan nato siya sa malayo. Ikaw gihapon ang unod sang kasing-kasing niya. Nagasulat man bala siya sa imo, Delmo? Wala gani eh. Pero sana hibalaan ko sa imo nga okay man ang kahintangan niya. Tuman na ina para sa akon. At least, bisan paano, hindi na ako magkabalaka sa iya. Kagkaroon na padayon naman ang komunikasyon ni Jam kag ni Samuel. Kinahanglan ko naman siguro nga magdistansya kay Jamaica. Ano ba lang natabo man? Nga naguntat naman sa pagsulat si Samuel sa akon. Hindi bali nga hindi ako makabaton sa padala niya nga kwarta. Kay bisan paano, may sinuptan man ako. Ang gusto ko, amo nga makabaton sang balita bahin sa iya. Wala man lang gani ako makahibalo kung ano ang nagakatabo sa iya. Ha? Basi kun manughatag siguro sang bel sa suga. Kadtuan ko ah. Ay, ano tani? Samuel? Ako matuod, Maika. Oh, Maika. Samuel, ikaw gid. Ikaw gid. Dali, magsulod ka. Dire kita sa sulod mo sugilanon, Samuel. Subong ka pa, Maybe. Ari na ako. Kag hindi na kita magbulagay pa. Kay dalon ko na ikaw. Dalon? Oo. Dalon ko na ikaw. Pero diin. Sa puntas ang Balangaw. Sa diin, nasa lapuan ko ang tibod nga puno sa bulawan. Ikaw bala mo. Tubtub subong. Gusto mo pagyapon ako nga intuon. Hindi ka magpati ha. Pero sige, bahala ka. Pero mapati ka gumagupod ka na sa akon. Jamaica, I miss you. Miss ko man ikaw, Samuel. Jamaica. Kinakos niya ako. Kaginhalukan. Amo na bala ining subang ni nang Jenny? Oo. Siya si Budoy. Hi, Budoy. Oh, sino bisita natin, Mike? Nang Jenny, kamusta na? Uy! Samuel? Ikaw? Kamusta ka mo diri nang? Ako sigurong dapat nga mamangkot si no? Wow ha? Daw big time ka na gid ah.
Lain gid man matuod ang abilidaran sang sa mapisan. Kag anay ka? Hindi ka magsiling imo ang salakyan nga nagapark sa atubang sang balay. Oo nang, ako matuod. Ako ni nasalakyan. Wow! Big time ka na gid matuod, Samuel. Inagin man ang ginambal ni Nong Dilmo sa ako nang. Ha? Nagkitaay na ka mo ni Delmo? Oo, naguna ako hapit sa iya. Kay paghalin naton dire, gusto ko nga madiretso na kita sa aton kaladtuan. Malakat ka mo? Nang Jenny, may hambal ako sa imo. Kabay pangamangpan mo ako. O sige, ano balay na? Mamati ako. All flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts Mga biyan sa nagidinyo sa pagpamati, ang mga kasugpon sang kasaysayan ni Jamaica, nga iyaman ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton panatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Kasubong sang ulan. Direksyon, Marmi Muka. Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case antislimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahayan sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo,